Kag sa number 1, ginapaabot ang 5,000 pesos nga fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers. Inibase sa announcement sa Malacanang nga magasugod sa madason nga semana sa Metro Manila. Pagkatapos siniyang releasing naman sa mga rehiyon. Tuyo sini nga mapahagan-hagan ang epekto sa pagsaka sang presyo sang langis dala sa nagapaday nga konflikto sa Middle East. Ipagi ini sa DSWD sa idalom sang AIX o kunang assistance to individuals in crisis situation. Unahon ng mga tricycle drivers kag masunod ang jeepney operators kag drivers kag iban pagid nga katapos ang transport sector. As of press time, suno kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Negros Island Regional Director Jerry Liena, wala pa sang guidelines sila nga nabaton. Kay nasang aga nagbisita si Liena kay Provincial Administrator Rayfrondo Diaz para man maghaylo nga maka-counterpart ang probinsya sa fuel subsidy. Suno kay Diaz, hindi pa man klaro ang tanan pero mag-augment ang probinsya sa mga LGU. Damnag pa si Liena ang nagsapol man sa mga alkalde sa Negros Oriental kag kalabanan sa ila ang nagasuporta sa pag-counterpart sa fuel subsidy. Linibo man ang mga PUV drivers sa NIR, suno kay Liena. Encompassing 31 LGUs. So sining ko tanawon anay namon ang ila participation sa kada LGU and then ma-augment man kita, no? So the purpose is quite noble, no? Is to perhaps for a month or so, no, ma-subsidize ang fuel costs sa aton mga PUVs, PUJs, no, tanan para ang aton plete hindi magtaas. It's in a thousands, no? In a thousands. That includes, of course, Dumaguete City Hall, kay covered ko pa ang Dumaguete City Hall. So the good thing about this is I am also pushing without giving undue pressure sa aton mga LGU, sa aton mayor. In fact, kalabanan sa ila nag-agree sa proposal of counterparting na.